Ginpang kamalaot sang National Union of Students of the Philippines o kon NUSP Paray ang gintawag nilang red tagging batok sa ila organisasyon nga nagduntat sa isa ka NSTP session sa Central Philippine University. Ini matapos ginpalapta sa isa ka babayi halin sa Central Philippine University nga ang organisasyon kangay sa anak bayan National Union of Students of the Philippines Kagabataan Party List pati iban pa nga grupo ang mga produkto sa New People's Army. Sa interview sa Bombo Radio kay Matt Gonzaga, coordinator sa among union, iyagin pahayag nga legitimate organizations kag sources ang ilang nga grupo kag hindi parte sa anuman nga rebelling nga grupo. Suno pa kay Gonzaga, nag-reach out na sa ilang Commission on Human Rights may kang tanan sa mga insidente kag sa subong ginaproseso na nila ang validated complaint agud maimbestigahan ini. Ginatagman sila nga ginahatagan gid nila importansya ang freedom to associate o kunang kahilwayan sa mga individual nga mag-upo kon mag-organisa sa ila kaugalingon nga mga grupo nga magabulig sa komunidad. Dugang pa ni Gonzaga ginakabig nila nga maka-alarma ang nagakatabo nga ini sa sulod mismo sang eskwelahan kag hindi dapat pagkabigon nga isa lamang ka normal nga buluhaton sa nga isa ka organisasyon. To actually reach out man sa mga university officials naton nga nung i-safeguard ang aton nga students mismo because they have the responsibility and the duty to ensure the safety of our students, because let us not forget that the Philippine Supreme Court mismo ang nag-declare nga ang red tagging is a threat to liberty, security, and life of an individual. So this incident should not be taken lightly, and therefore we reiterate again our call to abolish NTF-ELCAC and to not and let pagid nga pagpasudlon pagid ang mga amuni nga mga forms of activities sa sulod sang eskwelahan, no? Dapat hindi pag-i-allow ang pag-fear mongering, ang pagpalaptas ng kabutigan sa sulod sa eskwelahan.